Mga kapuso publiko, may magkatuhay nga reaksyon sa kaundan sang ikalimang sona ni PBBM. Mga konsumidor pabor sa pagkakas sang system loss charge sa kuryente. Si Zen Kilantang Sasa may nagaratsada nga balita live sa Barangay Kabugao Norte, Pavia, Iloilo. Zen? Jared, isa sa gintopiko ni President Ferdinand Marcos Jr. sa iyasona kahapon among pagdula sang system loss charges sa electric bill, bagay nga ginapaboran sa mga konsumidor. Satisfied ang pila ka Ilonggo sa sona ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ilabi na nga nalawagan ang health programs kag salabton sa anomalya sa flood control projects. Paligaw sa among mga senior, kundi may mga libre kami nga abel. Ang entrada niya gid sa iya speech is pati mismo ang iya pakaisa kasuwan naman. Well, kapay-pay. Nakulangan naman ang iba na bangod wala matutukan ang kampanya kontra iligal nga droga kag kriminalidad. Gusto ta magkaway ang ang Pilipinas kay kaluluoy man siyempre makita. Isa sa highlight sa sona ang panawagan sa Kongreso nga amyendaran ang Electric Power Industry Reform Act of 2001 ukon EPIRA. We demand for the immediate amendment of the EPIRA. Ginaduso sini nga kuhaon ng charges sa system loss sa bill sa mga konsumidor. Amo man ang value-added tax. Hindi man natin problema, yan mas iban. Hindi na sa loob ng saton. Hindi masakit, masakit sama nga pikado kami ha. Ang system loss amo ang technical factors sa diin may mga nagausik nga kuryente sa linya. Lakip diri ang illegal connection. Suportado sang Electro 3 ang ginaduso ni PBBM. Apa ang pamangkot, gobyerno bala ang magasabat. Correct po sa President, isala sa ating consumers sa system loss. Pero hindi mo nasala sa mga distribution utilities, kaya kayans na iya. Dismayado ang pila ka Bacolod noon, bangod wala gihapon masolusyonan ang madugay na nga problema sang baha sa Bacolod City. Problema ganun ba? Agdo tayo ulan niya, dalom doon sa amon yun. Ang tanan nga creek, padaluman, limpyuhan. Kay wala asenso ang Pilipinas. Mangyapon gamo. Wala katawayan. Dapat batsagon niya man ang ginabatsyag sa mga Pilipino nga pigado. Panawagan sa mga Bacolod noon, tumanon sang gobyerno ang promisa nga ipatuman ang mga tikang agud masolusyonan na ang baha. Dirt nagalaom naman ang Electro 3 nga mas-subsidize ng gobyerno ang system loss charge agud hindi man matamaan ang mga power distribution utility kag electric cooperatives. Dirt? Madamo gid nga salamat Zen Kilantang Sasa.